Kagyari naman ang mga pampagood vibes na pabalo namon sa inyo sini nga weekend. Bali-inspired ang tawag sang iban sa sini nga lugar. Sa una nga tulok, pensaron mo nga mala Bali, Indonesia ang design sang cottages, pero kung himutaran mo, kag maistorya ang sa likod sang sini nga mga disenyo, dira mo na mahangpan nga Negros-inspired ang ini nga viewing deck. May mga treehouse nga tambayan, may mga pugad kag birdcage. Kung nature trip ang ginapangita mo, pero hindi mo trip ang maglakat sang malayo, kag ang gusto mo lang magpakalinong. Ining lugar nga para sa imo. Aton ini katuan buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Kag sa paganihan naman sa Sunday, isa ka field bus auditor nga nagluwas sa maestra sang mahulog ang bus sa Pila sa Antique ang gindayaw sa mga netizens kag mga abyan kag kaupod niya sa obra. Ginkilala kag ginpasidunggan man siya sang bus company nga iya ginserbisyuan sa 11 na ka tuig. Aton siya nga kilalahon sa baganihan sa Sunday.